Valentine's Day dito sa Thailand. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklevede. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio. Yara sa piyak nga linya, naka-standby ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Thailand. Si Sir Rins Galupo. Hi Sir Rins, maayong nga hapon. Welcome sa Bombo Report Sunday Edition. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Maayong hapon, Bombolensi, kag sa imo nga mga listeners na sa imo programa, kag sumuman sa mga netizen nga naka-standby online. Yes. Mayong hapon pa diri. Oh, anong oras dala sa inyo subong sir? Alas 4:15. Alas Okay. 4:15 sa Advance lang kami dari isa ka oras. nga. Oo. Kumusta dara inyong panahon subong sir sa Thailand? Ang panahon subong sobra ka init, Bombolen, siguro naga 34 degrees kami siguro, 35. Okay. Medyo init. Wow, medyo May mainit mainit. do adogid do naga tawag sini ayon gid sa nagahilapit nga adlaw sa nga tagipusoon. Dara sa may bahin sa Thailand, Bomborins sa February 14 or bisan abi subong no nga ating ilapit na lang ang February 14. Paano dara yang magselebrar ang mga tao sang Valentine's Day? Is it big deal abi ang Valentine's Day dara sa inyo ya? Bombolens, ang celebration dari sang Valentine's Day daw nakaano lang siya sa mga lamaron sa mga edad 16 hasta 23, 24 daw mo lang na siya makita mo naga-celebrate sing Valentine's Day. Mainit ang pagsaulog nila actually. Wala ko kabalo kung nga ang grabe gid ang ilan nga pagtangkilig sang selebrasyon nga ini siya kung lantaon naton ang Thailand is a Buddhist country. Yes. No? Celebration ini in honor sa kay Saint Valentine. Nga na siling mo sir nga do grabe gid nga mainit gid ang selebrasyon dira sang Valentine's Day sir. Ano nga mga activities abi no or events ang ginapatigayon dira kadungan sang Valentine's Day, si Rins? Actually, wala man Bombolens, pero ang mga kalsada nila puno sa mga nagabaligya sa mga bulak, bouquet, tapos with chocolates, tapos kamahal pa sa mga presyo dere. Din ko about gabi ng aton nga inang presyohan pwede na bakal sang bugas. Wow, oo. Do ka angay man dari sa Pilipinas, Sir Rins ngati wala to makitaan mo man ang baligyaanay sa mga bulak. Dari Bombolens very visible na siya klase ang mga muna nga klase butang kag hasta na siya actually February 14 sang midnight harapan na sila sige pa bumaligya. Si Sir Rins gani imo trabaho dara sir teacher ikaw no? By profession halin ko sa DepEd tapos nag-resign ko sa DepEd and then I moved to Thailand. Okay. Pero kung like for example sir February 14 kalabadan sa eskwelahan nyo pwede sir ngati magkahatag abi sang gifts sa ilaman sa inyo abi ang teacher sa ilang nga mga classmates kalabanan may ara sina sa inyo nga nagakatabo sir every February 14. Do may ara man may nagakatabo nga mo sila nga naga-surprise sila. Tag sa bouquet, kag chocolate sa ilang kahagugma. Do sa Pilipinas laman Bombolens actually ang celebration sang Valentine's Day. Kag na-appreciate ko man gani kay sa lingkod hindi wala ko na miss ang Pilipinas sa malasang sitwasyon nga man. Oo. Pero kung dari abi sa Philippines magluwas sa hatagay sang bulak, hatagay sang chocolates, hatagay sang stuffed toy, isa man dari sa ginabulubantayan mga mass wedding bala Sir Rins dra sa inyo sa may Thailand may amuman sila mass wedding ginapatigayon on February 14. Daw wala Bombolens bala mo, daw wala ko ka nga may mga amo sina diri nga mass wedding. Kaya daw ang ila abi nga wedding diri daw bala daw
daw ka daw ka sinang una pa bala Oo. nga kinahanglan mo magbayad ka sang dori daw mo na siya. Oh. Hindi sila basta-basta lang nga makasal. Okay. Pero ti ang ano lang bala, ang dalayawon sa bahin sa Thailand, kiti kung dari sa aton, like for example, no, mga hatagay na bala sa mga condoms, ginakadlawan pa ng isang iba na doon Oo. nahamot bala sila, kaya do big deal na iya para sa mga tao dari no, iban nga mga tao dari sa Philippines. Pero dara iya sir sa Thailand, I know do may dara iya nga like store ga panghatag lang libre nga condoms, bisan diin ka makadto. Actually, 2 weeks ago, ang school namon, kaya nagatudlo ako sa isa ka technical college. Ang school namon, ang Ministry of Health nagtag sila sa condom. Kag may palibre pa na nga mga, paseminar kung paano na siya gamiton. Oh. Kaya ang HIV diri abi daw taas, no? Medyo Oo. taas ang rate nila. Tiyan mo na nga educate nila ang mga pamatanon sa mundo. Kag ang mga bata, grabe aware sila sa mga musina. So bisan dara sa inyo sa sulod sang eskwelahan sir, nanagtag gid sang condoms dara. Oo, nagkapanghatag. Tapos mga bata, ginashare mo sa amon. Hindi ko Oo. sino gamitan ko ni. Oo. Pero grabe gali no. Do kumbaga bala do ano sila ya, do hindi bala sila ya do hindi inaya big deal sa ila sir no, ang amo sila nga bagay. Hindi actually sa Thailand, Bumbulens, very open when it comes to sex. Open sila masyado. Okay. For example, abi sir, ang sa bahay naman niya sa mga hotels ninyo dira, restaurants, malls, kung lapit na lang or sa adlaw gid abi sang tagipusoon sir, puno man mga restaurants dira ninyo, mga hotels abi fully booked man sir sa adlaw sang tagipusoon. Hello? Hello? Oo. Bumbulens? Yes, sir. Siling ko ang sa mga hotels ninyo dira, sir, kag mga restaurants, abi, malls, fully booked man ang mga amusa na ang mga kaangay nga kaladtuan. Actually, biskan hindi sila Valentine's, Bumbulens, Oo, puno punuan gid na yan. diri ang mga Thai, wala sila nagaluto sa ilay balay, Ah, nagkakaon. okay. Mostly nagkakaon sila sa gwa. Wow, Wala damo sila gali kwarta. nagaluto. Damo gali kwarta nila, sir. Kung imo kami sa ron Bumbulens, ang imo magastos sa pagluto, kag ang imo ibakal sa gwa, daw maka-save ka pa actually kung Sa gwa. magkakal ka sa gwa. Oh, okay. Oo. Pero ang ba mo kaina, sir, ang sa mga flowers bala medyo expensive. Kung i-convert Oo. naton biina sir no, dari sa Philippine peso, mga pila ang iguan niya, sir? Actually, Bumbulens, ang akon, kinakagiman ko bakal, no? Oo. Ang pinaka-barato nila is 250 baht. So, 250 baht, may calculator ko dali. Oo. 2 times Sige. 1.65. That's more or less 415 pesos. Wow. Kasi dako na siya. Pinakanubo na sir. From 250 baht to 2,500 baht na siya, mga presyuhan nila katagas. Oo. Depende sa kada ng bukay nga yung mga baklon sa ila. Okay, what about sa mga chocolates, sir? Damo gidara guro nagabaligya man sang chocolates dara sa inyo? Actually, Bumbulens, upod na sila. Ang mula kag chocolate. Oh, Hara na do bundle na siya, sir. Oo. Okay. Na siya. Oo. Dara sa Thailand, sir, magluwas abi sa imo no. Madamo ikaw sa mga kaupdanan man dara nga mga Ilonggos, mga Filipinos. Tika mo sir kung February 14, may selebrasyon man kamo? Actually, wala Bumbulens actually. The ordinary days lang man sa amon. Oo. Na naman tayo ang pagigugma, hindi lang man iya sa Pebrero 14, Yes. gina-celebrate nila adlaw-adlaw. Kita nagahigugma sa atin nga siya kapariho. Amo gid, insakto gid. May point ka gid sir. Sir Rins, basi may luyag ikaw nga tamyawon dari sa Iloilo? Luyag ko lang tamuyo ang akon nga bayaw ara subong sa Amon Farm sa Dumangas sa Barangay Makina. Maayo lang ang pagpalamati. Eric Fincalero family sa akon utod dira sa Gustilo La Paz kay Gladys Eatery, kag sa utod ko dira sa Port San Pedro kay Ronnie, kag sa Cabancalan City sa ilan ni nanay kag ni tatay,
kag sa mga friends ko dira sa Kabankalan, Bacolod, kag sa Rizal, sa amon mga staff dira, maayo lang ang pagpamati. Kag subong man sa imo mga listeners Bombolins na nga nagapamati, kag sa imo nga online viewers karon nga naga standby man sa imo programa. Maraming salamat and God bless everyone. Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio.